Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. COMELEC voters registration gin-extend tubtob sa Oktubre. Mga eskwelahan nga gintalana para kuntani sa ginaduso nga pilot face-to-face classes sa Negros Occidental Division na disqualify. Cruise ang naglugda nga fishing vessel nagapabilin nga missing. Kag saksihan ng eksklusibo nga pag-detonate sang masobra 500 pounds nga mga bomba. Sa Good Vibes, isa ka grill sa Bacolod, gintukod sang magkahagug mga healthcare workers para kay Kobe Bryant. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pamuno sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang nagapahanumdum sa mga kandidato kag mga opisyales nga magapapili liwat nga hindi maghatag sa extortion o kon pagpangilkil sang NPA. Suno kay Major General Benedict Arevalo, ang bag-o nga nagpungko nga commander sang 3rd Division sang Philippine Army, dapat nga ang mga government officials hindi maghatag sa kasubo nga mga hilikoton bangod hindi eksakto nga magsuporta sa kasumpong sang gobyerno. Kung may kabalaka sa bahin sa ilang nga seguridad, sarang nga magpakig-angot sa militar suno kay Arevalo. Ginkasugtan na nga ang mga report nga ilang ma-monitor angot sa mga local chief executive nga nagasuporta sa NPA ang ipatuhoy na sa National Task Force and Local Communist Armed Conflict o kon sa Department of the Interior and Local Government agud tumalikawan na ang pagbungguan ay pasang ayhan mga natungdan nga local chief executive kag militar. Nag-courtesy call si Arevalo kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sunod sa iya, padayon ang paglagas sa militar sa rebelding hublag, lakip na ang mga opensiba. Magapadayon man ang mga programa nga nagabenepisyo sa mga kabaranggayan sa idalom sang LCAC. Definitely, it's illegal to give in to the extortion scheme of the CTP-NP. So, as responsible local government officials, we should not be doing that. And then, para wala na rin tayong gulo, wala tayong away, huwag po tayong bibigay sa mga scheme na yan dahil alam naman po natin na hindi po ito tama at hindi masusolusyonan yung ating problema kung tayo mismo ay tumutulong sa kalaban ng gobyerno. Sa number 9, voters registration ginpalawig sa Commission on Elections humalin Oktubre 11 tubtub 30. May report si Nico Delfin. Buwas na kuntani ang deadline para sa ginapatigay niya COMELEC voters registration. Pero bangod sang tuman, kadamo pa nga mga voter applicants nga nagapila sa mga registration area sa pungsod, ginaprobahan man sang Commission on Elections ang hinyo sang Kongreso kag Senado nga palawigon ang voters registration halin Oktubre 11 tubtob 30. Kaina na paslawan nga makahingagaw nga makaparehistro sa USLS si Mildred Puentevilla. Amo nga nalipay man siya nga matagaan siya sang panahon para ma-update ang iya voters registration. Kaya kung Mayo man kung may extension kay may allowance pa. October 9 tas. Oo, okay, mas namin gani. Para kay COMELEC Provincial Election Supervisor Attorney Fatima Aspan, dako man nga bulig para sa ila ang ginhatag nga extension, ilabi na nga madamo pa ang nagahingagaw nga makaparehistro. May 1.8 million registered voters ang Negros Occidental, lakip ng syudad sang Bacolod sang 2019. Pero ginatanaw nga sarang pangabagsaka ang kadamuon sang registered voters para sa natalana nga 2022 national kag local elections. Maya na, kita nga mga SK nga nag-turn 18, so gina-extract na naton sa aton nga record, automatic na sila makadto sa aton nga regular voters. 97% na ta versus the 2019 nga figure. So, dutay na lang aton, more or less 50,000.
Ginalauman man sang COMELEC nga sa pagpalawig sang voters registration, mapaiway man ang pagginutok sa linya sang mga nagahingagaw parehistro sagwa sa mga COMELEC registration sites. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, wala sang may na-qualify sa 16 ka mga eskwelahan nga ginsubmit sa nga DepEd Negros Occidental Division para sa posible pilot nga pagpatuman sang face-to-face classes. Inisuno kay Ian Arnold Arnaiz, ang PIO sang DepEd Negros Occidental Division. Sang December 2020, ginpasubmit ang kada division sang listahan. Matapos ang evaluation kag assessment sang Central Office, wala may nakapasar sa 16 para sa pilot nga pagbalik sang face-to-face suno kay Arnaiz. May eskwelahan sa Talisay nga ginalantaw man kuntani para sa face-to-face, pero ini ang na-disqualify man bangod sang pagsaka naman sang kaso sa lugar. Madamo sang factors nga ginahatagan sang konsiderasyon para makapasar sa evaluation kag assessment. Nalakip diri ang community quarantine status sang lugar kundi inahamtang ang eskwelahan. Ang pagtugot sang ginikanan para sa ilang nga kabataan kag bisan pang desisyon sang LGU. Suno kay Arnaiz, ang kada division may school safety assessment team. Kag ini ang padayon nga mag-assess para sa school for face-to-face classes. Samtang sa Bacolod naman, gin-propose para sa face-to-face ang Alangilan National High School Senior High School. Pero suno kay City Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales, ini ang magadepende sa assessment sa Central Office. Samtang ginaabi-abi naman ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz ang lihok nga pagsugod sa pagbakuna sa mga menor de edad. Sa ini nga pamaagi, sarang na magbalik sa normal ang ilang sini nga pag-eskwela kasubong sang face-to-face. Tignan mo siya factors na hindi lang siyang school preparedness, may hasta ang community status kung anong mga cases nila sa COVID. Pina-consider man na siya, basta may ara lang mag-exist na positive, daw kina-GQ nila dayon. Sa number 7, mga nabatay bangod sa COVID-19 sa Negros Oriental ang malapit na sa 50 sini lamang nga bulan sa Setyembre. Kasubong sang pagsaka sa COVID-19 cases sa Negros Oriental, nagdamo man ang COVID-19 deaths sa karon, humalin sa 234 recorded COVID-19 deaths sa September 2, nagsaka ini sa 283 sang kahapon. 49 tanan ka mga kaso ang nagdugang sa sulod lamang sang 27 dias. 427 naman ang dugang kahapon sa probinsya gikan sa mga ginswab o kung gikan sa mga swab test results sa Setyembre 25 tubtob 28. Yara na sa karon sa 1,697 ang active cases sa Negros Oriental, samtang 222 naman ang nagdugang sa kaso sa kahapon sa Negros Occidental, nga nagsaka naman sa 3,800 ka-active cases. 2,026 naman ang active cases sa Bacolod City, nga may 88 ka mga bag-o nga kaso sa kahapon. Sa number 6, mga COVID vaccine ID sa mga Negrense ang sarang na ma-download sang tagsa ka local government unit. Inisuno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagsiling nga pwede na ini mahatag sa mga constituents nga nagpabakuna, ayhan, electronic o kun hard copy. Ang mga fully vaccinated dapat nga magpakig-angot sa iya sini nga LGU para maklaim ang ID. Nakasugod naman ang probinsya sa pag-release sini. Tinutuyo sang amo nga ID nga malikawan ang falsified o kun pagpeke sang amo nga mga vaccination cards. Ari na ni, ang aton IDs pwede na ni ma-download sa aton mga LGUs. Sila mahatag sa ilang mga constituents sa electronic or hard copy sa sining vaccination ID. Bali okay na sir for release, though they just have to keep in touch with the LGU? Yes, kung sino na fully vaccinated, for example sa Talisay, kadto siya sa aton nga LGU Talisay nga Municipal Health City Health Office, and pwede to sila maka-download, no?
Sa number 5, 5 arestado sa isa ka buy-bust operation yung gipatigayon sa isa ka drug den sa Bacolod City. Isa naman ka drug den ang shutdown sa PIDEA sa ilagin patigayon nga buy-bust operation kahapon sa Purok Star Apple 1 sa Barangay 27 sa Bacolod City. Naaresto sa buy-bust ang ginakabig maintainer sa drug den nga si Hannah Jane Gahilomo. Kag iya 4 ka mga kaupdanan, may isa naman nga nakapalagyo. Nakuha sa buy-bust ang 15 ka gramos ng shabu nga ginabulubanta na gabalor sa masobra sa 100,000 pesos. Kaso nga paglapa sa RA 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 4, isa sa duha ka nabilin nga missing sa naglugdang nga fishing vessel sa baybayon sa Carles sa Iloilo ang nakit-an na. Gintinguan kahapon sa mga divers ang pag-retrieve sang isa pa ka bangkay nga ilan nakita nga yara sa sulod sang compartment. Suno kaya Captain Johnson Benjamin, Operations Division Chief sang Philippine Coast Guard Western Visayas, dako nga posibilidad nga ang ilan nakita nga bangkay sa sulod sang compartment amo ang cook nga si Julian Dungog. Bangod nga didto siya nagatulog. Ugaling napaslawan sila nga ma-retrieve ang bangkay. Suno kay Benjamin, bangod madamo sang debris pasulod sa compartment kag hindi na makaigo pa ang bangkay sang biktima bungod bloated na ini kag yara na sa advanced state of decomposition. Ginpanugyan na lang sang Coast Guard nga ipakuha sang company ang naglugda nga fishing vessel agud to makita pa sang pamilya ang bangkay sang ila himata. Nabili na lang ang missing amo si Manuel Auditor nga yara sa ibabaw sang barko. Suno kay Benjamin sa natabo ang paglugdang. Biyernes ang aga natabo ang paglugdang sang barko nga gikan sa Cadiz City sa bahin sang baybayon sang Carles, Iloilo. Sa number 3, COMELEC nagapangabay sa mga kandidato nga mag-file sa ilang certificates of candidacy nga kung tani wala lang sang fanfare o kung gimmick kag wala man sang cheering squad. Sa Oktubre 1 natalana nga mag-file sa ilang certificate of candidacy sa incumbent Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Provincial COMELEC Office. Ang social hall sa Provincial Capital ang mong gintalana sa COMELEC para sa schedule sang filing sang COCs sa Oktubre 1 tubtub 9. Sunod kay Provincial Election Supervisor Attorney Fatima Aspan, may gintalana na nga mga schedule para sa filing sang COCs halin sa mga board members hasta sa mga papili bilang gobernador kag vice-gobernador sa probinsya. Ang pangabay lang ni Aspan sa mga kandidato nga karon nga may pandemic, ipaiway lang kung tani ang pagdala sa mga cheering squad o kung pagpatigayon sang fanfare o kung mga gimmick sa schedule sang filing sang COC. Limitahan man sang COMELEC sa napulo ka mga persona ang pwede makasulod sa ilang opisina agud masiguro ang pagpatuman sang minimum health standard protocol. If per candidate, i-allow naton pulo katawo. So, including na ang kandidato sa pulo. Okay. Then we will accommodate the candidates on a first come first serve basis. Wala na isang cheering squad sa Grara. Wala na yung fanfare. Sa number 2, may 73 ka mga healthcare workers sa probinsya nagpositibo karon sa COVID-19. Sa impormasyon sa Provincial Administrator's Office, ang infection ang nagikan sa ila tagsa ka mga panimalay.
Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, ang mga health care workers nga infected ang gikan sa nagkalain-lain nga mga ospital sa probinsya. Mayara man sa mga infected gikan sa molecular laboratory sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay nga nag-apekto man sa kada sigun sa pag-release sa mga test results sa mga laboratory. May pinakamadamo nga na-record nga infected healthcare workers yara sa District Hospital sa Isabela, suno kay Diaz. Pero suno sa Provincial Administrator, tayuyon ang serbisyo sa sining nga mga ospital. Samtang tuga sa pagtimbuok sa COVID-19 cases, puno ang mga healing facilities. 200 ang yara karon sa healing facilities sa Silay, 140 sa Cadiz, kag masobra sa 180 sa Ibi Magalona. Padayon ang hiring sa probinsya para mapunan kung mayara sang kakulang sang personnel suno kay Diaz. 95% naman karon ang occupancy rate sang COVID hospital sa Cadiz, 89% ang sa Valladolid kag 54% ang sa Himamaylan. It's really a infection that is coming from their homes, no? Ang aton nga workplace, I have requested for a study kung ang workplace ang naga-infect sa aton nga mga workers, sa aton healthcare workers. Hindi. Ang lain subong is we are getting infections from the home. Ang father, ang brother, o kung ang mga ilang upod sa balay nagmasakit. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mosobra sa 500 pounds nga mga bomba nga gin-surrender sa barangay kag sa PNP, ginpalupok. Yaring eksklusibong nga report. Ini ang mga bomba nga ginpang surrender sa mga barangay kag sa PNP, kalabanan diri mga ginagamit pa sadtong World War II. Kaina, ginpang tipon initanan sang Explosives and Ordnance Disposal Unit. Kaupo ang mga taga-barangay, sila'y PNP, Regional Public Safety Battalion, Negros Occidental Mobile Force, ginsaka nilang sitio si Bato sa barangay Gimbalaon sa Silay City para malayo sa mataw nga mga lugar. Halos isa man ka oras ang laktanay para malabot ang area kung saan diin palukpon ang mga bomba. Okay. Ayos lang, Bong. Ayos lang. Bulos-bulos ang mga taga-EOD kagiburigan man sa mga sibilyan, bayanihan system para masiguro nga wala ini sa may mahalitan. Sa diri, ang isa ka 300-pounder nga bomba nga nakutkutan man mismo sa Gimbalaon. Pasalamat sila kay hindi magamit ang daan nga barangay hall kung sa diin inigintago kay kadelikado. Bali, ang bomba nila, di nyo nakuha? Sa Sitio Nalinan, Si Chunalinan, paano siya ginsunod sa barangay ka? may nag-report mga sa amon to. Tapos, di niya nakita bali? Sa may Sitio Nalinan River Gate. Sa suba? Oo. Pag-abot sa area, ginpang amat-amat na plastar ang mga bomba kag ginpang lubong. Ginpalibutan sa mga puwersa sa PNP ang lugar para wala may makapalapit. Antes tabunan, ginbriefing anay sang Regional Director sang EOD Region 6 nga si Major Gary Alan Resuma ang mga bomb experts. So, ko na, ito observan ko na sa kataas dalawang duwa madawol mo na. Kagkaroon pag sila may duwa. Ang hepe sang sila'y PNP nga si Lieutenant Colonel Robert Pitate ang nagpanawagan kung may sibilyan pa sa palibot nga magbiya na sa lugar bangod may palukpon nga bomba. Withdraw na ka ba? Withdraw! Warning! Warning! Subong ginapangamat-amat na nidalubong ang tanan nga mga bomba sa buho. Nga-advise kita nga tanan nga mga civilian, amat-amat na nga magpalayo sa area, tagaan kita 30 minutes para pangita sa naton nga lugar nga mapwestuhan for our safety. Ginpahibalo ang tanan ng mga katapos ang EOD nga may 11 sila ka minutos para magpalayo sa area matapos malubong ang mga bomba. Pagkasikit ng parindahol, ma-withdraw na tarang intel. Sa nakapalayo na ang tanan, makakilibot ang isa ka mabaskog nga sigabong nga nagtayog sang duta. Take over.
Gilayon naging balikan ang area para malantaw kung ang tanan nga mga bomba naglupok. Isa ka dako nga crater ang nagporma sa duta. Nalabot pa ang daan nga buho nga ginpalukpan man sa adto sang bomba. Ang mga puno sang saging sa ibabaw natampukan pa sang balas. May baho nga nag-usbong sa area kag naganilapta mga shrapnels sa mga bomba. Sir, after anong gagwa nga ba? Ano na siyang baho, sir? So far makita nato kag mabatyagan nato ng baho. Kaya ang ining dispose na assorted ining bomba may mga gas kita white phosphorus nga 81 mm mortar nga bala daw walo to kabilog amo ning kapanimaho. Kung hindi ko madispose ang ini nga mga bomba, sarang ini makapanghalit. Tanan nga yara sa palibot sini, sa sulod sang 500 meters nga diameter, ang sarang mahalitan. Kaya para makaiwas kita sang disgrasya nga mag-aksidente nga maglupok. Kung amo to kadako nga bomba, kadamo sa nga bomba kag malupok siya sa city proper, let's say, ano matabo, ayan. Damo gid malitan ang unang gid nga gubon ang tanang nga kristal. Bukon na gina ang tanang nga kristal asa sa 500 meter. Dako ang pasalamat nila sa mga sibilyan nga amo ang nagapabalo kag nagasurrender sa sini nga mga bomba para hindi na makapanghalit pa sa iban. Sa Good Vibes, mahilig bala ka mo mag-shoot? Isa ka grill para sa mga coffee lovers kag sports fan na natukod sa Bacolod sang magkahagugma nga healthcare workers. Ini ang ilaman nga tribute para sa nagtaliwan nga basketballista nga si Kobe Bryant. Yaring report ni Nico Delfin. Caller pa lang sang gate, may hint ka na nga Laker fan ang tag-iya sang Mamba Grill diri sa 2nd Road Venus Street sa Puente Vella Subdivision sa Barangay Takuling. Welcome to Mamba Grill! Sa sulod sang malapad nga compound nga ginhimo nga kapihan kag kalan-an, makita ang malapad nga mural painting sang nagtaliwan nga basketballista nga si Kobe Bryant nga mas kilala man sa moniker nga The Mamba. Pati pulungkuan sa coffee shop, purple man ang color. Suno sa magkahagugma nga si Dr. Ralph Hardeleza kag Annamel Grace Normandy nga isa ka nurse, pareho sila nga fan ni Kobe. Ang mga bilang pagkilala sa nagtaliwan nga anay NBA superstar na paminsaran nila nga itukod ang grill. Abi namon niya, mga pilang gid ang mga tao. Nakibot kami nga pag-opening namon. Nagdamo gid ya, as in nakibot kami muna, nag-close kami ay 2 days. Sige replenish namon ng stocks gid ya. Kaya hindi kaya mag-replenish in just 1 day. Amon nga experience is based on 10 years of dining out. At least though from a consumer standpoint na timpla siya naman. So I hope thankful na kami nga ni like nga taste salmon sa mga nagkadto. Bilang basketball enthusiast, luyag man ni Hardeleza nga bisan paano matagaan sang higayon ang mga kasubong niya nga mahilig sa basketball agod bisan paano makapabalhas. Amo nga nagtukod sila sang basketball court. So, isa sa mga unique diri sa may Mamba Grill ang mga pwede maka-shoot around ang mga customer nila press ni Michael. So i-challenge naton siya kung dinasta niya nga shoot. Pag go panikaon, so Mike, go ahead, take a shot. O diri sa 3-point shot. So far okay man na lumian ko sang design. Especially si Kobe daan ng idol ko. Sang Setyembre 25, isa ka soft opening ang ilagin patigayon kag wala sila magdumdum nga madamo sila mga customer ang magbalik-balik para matilawan ang ila produkto. Bisan wala pa ang ila grand opening, gaka sold out na ang ila Mamba milk tea kag coffee. Kapoy pero rewarding siya. Upod sa handom nga makabangon ng pungsod sa epekto sang pandemic, ginasigurado man sang tagdumalahan sang grill ang pagpatuman sang minimum health standard protocol. Fully vaccinated naman ang tanan nila nga mga empleyado. Ang Mamba mentality ang naghatag giya hindi lang para kay Kobe Bryant para mangin madinalagon siya nga passion nga amo ang basketball. Nangin inspirasyon man ini para sa mga bago nga henerasyon sa mga ballers kag bisan sa mga kasubong nanday Hardeleza kag Normandy sa handom nga mangin madinalagon sa ilang negosyo kag sa matag adlaw nga pagpangabuhi. We don't quit, we don't cover, we don't run, we endure and conquer. Nga mo maning do na pili mo sa kadamo sang mga thoughts nga ginbili ni Kobe. Actually, namian ko ya kay Kobe as a player, as a person. Ang mga beliefs niya like nga matapos mo and
matapos mo and makomplete mo ang work. Amo man na gina-apply ko sa akon ubra. Yeah, hard work pays off good. Na you reap what you sow. So essentially, paryo lang gid say. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Actually, Barb, nalabyan ko ni siya dala sa may Montebello subdivision. Nakibot ko nga, abi ko na una, private. Ang owner lang gid lang ang Fanny Kobe Bryant, kagali grill sa gali. Grabe Ming, no? Hasta subong damo, gijagyapon, ganagahandlo raw Yes. kay Oo. Kobe Bryant. Idol gina siya sa kalabanan nga makilala ko man, Barb. Kag sang reporter mismo. Ni Nico Delfin. Before we end, happy 50th anniversary sa Grace Pharmacy. Happy anniversary. Kagapuyan itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.